Bombo Business News. Atensyon sa aton nga mga motorista, ginpatuman epektibo sa bungaga ang big time oil price hike. Yaring adjustment suno sa Department of Energy. Sa diesel, nagsaka sang 3 pesos and 84 centavos per liter. Sa liwat, sa diesel nagsaka sang 3 pesos kag 84 sentimos sa kada litro. Sa gasolina, nagsaka sang 2 pesos kag 49 sentimos sa kada litro. Sa liwat, 2 pesos and 49 centavos per liter ang ginsaka sa presyo sang gasolina. Sa kerosene, 5 pesos and 1 centavo per liter. Sa liwat sa kerosene, 5 pesos kag 1 sentimo sa kada litro ang price hike. Yari ang price range ukon ang gintupan sang presyo epektibo sa buong adlaw bangod sini nga panibagong nga adjustment. Sa diesel, 85 pesos tubtob sa 91 pesos per liter. Sa gasolina, 72 pesos tubtob sa 78 pesos per liter. Sa kerosene, 105 pesos tubtob sa 110 pesos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ining exchange rate ka bombo ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong nga aga. 61 pesos and 50 centavos ang baylos ang isa ka US dollar. 7 pesos and 83 centavos ang Hong Kong dollar. 48 pesos and 2 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 36 centavos ang Saudi Real kag 71 pesos and 4 centavos ang baylos ang isa ka euro.